Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Commission on Elections nagapanugyan sa publiko nga kumpletohon ang detalye nga ginabutang sa online precinct finder. Inapatag ni Negros Occidental Acting Election Supervisor Roberto Salazar sa tunga sang feedback nga inanabaton nga mayara sang resulta nga no record o kun not found sa ilang pag-login. Sunod sa kay Attorney Salazar, may tion gid man nga down ang server. Pero kung kumpleto kag eksakto man lamang ang datos nga na-input, mahimo nga wala gid man na rehistro ang natungdan nga persona. O kun nadula na sa listahan bangod sang napaslawan nga makaboto sang duha ka sunod-sunod nga piniliay. Sarang man makig-angot sa local Comelec office o kung sa listahan sang registered voters nga nagahatag sang tagsa ka barangay sunod sa kay Salazar para mapatod nga ang natungdan kung isagid man kay registered voter. Una, gindi-activate siya sa Comelec by reason of failure to vote into successive election. Kadua, nagpuli siya nga halin sa guwa. Wala mo ang proseso na kung magguwa ka as an OFW, you may choose to not to register as an overseas absentee voter. Pero normally sa airport, pangarehistro sila during the period of registration. Pinaka-prudent mag-brown natin is to go to the local Comelec office. And actually sa amon nga amon nga proseso, we post even in the barangays the list of voters of that barangay.